City Disaster Risk Reduction Management Office ginekomenda ang state of calamity bukod sa food and waterborne diseases. Nagpasa ang resolution ng Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office na nagarekomenda sa Iloilo City Council na ipaidalam sa state of calamity ang syudad bangod sa food and waterborne diseases. Kasunod ini sa pagdeklara sang City Health Office ang outbreak sa acute gastroenteritis nga naglabot na sa 90 ka kaso kag 4 ang napatay. 3 sa 90 ka kaso ang natubon nga cholera apang nag-ayo na suno sa City Health Office. Samtang base sa City Epidemiology and Surveillance Unit, may total nga 18 ka acute gastroenteritis ang nagpabilin sa ospital kag admitted. May mga clustering naman sang kaso nga na-record partikular sa mga barangay sa city proper. We need to be clean. We have to wash our hands before and after using the bathroom. We have to boil the water. It's the rolling board because of some consuming it. We have to clean our surroundings. Do not allow mga pets natin to go anywhere. Or kung kita man, we have to make sure na exactong atong waste disposal. And these are things that could contaminate our water source. And we have to cook, especially our food. We have to cook them well. Gilayo naman nga nagpatawag sa special emergency meeting si Mayor Jereteñas, kaupod ang CDRRMC para maistoryahan ang sitwasyon kag baka plano sa mga solusyon. 12 milyones ang ginpartiniser sang syudad gikan sa Quick Response Fund para sa mga medical personnel, supplies, medicines para sa maintenance kag operating expenses. Ang modular hospital sa Soc Arevalo ang temporaryo nga gamiton bilang hydration unit para sa mild cases sang gastroenteritis. Ginarekomenda man ang pamabukal sang tubig ang ginagamit sa sulod sang balay para masiguro nga hilwa ini sa mga pathogenic organism in kaso ini ang kontaminado. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol. Canadian Ambassador ginbisita ang syudad sang Iloilo, Mayor Jereteñas ginaabi-abi kag ginpabugal ang kauswagan sang syudad. Nagbisita sa syudad sang Iloilo si Canadian Ambassador, His Excellency Peter MacArthur. Mismo si Mayor Jereteñas ang nag-abi-abi sa opisyal sang Pungsod Canada kadungan sang iya pagpadulong sa Iloilo City Hall. Sa ilang sinapol, gipabutyag ni Ambassador MacArthur ang pagdayo sa syudad sang Iloilo ilabi na sa pandemic response kag padayon nga kauswagan. Isa sa dako nga pagsanyog ang BPO industry. Sa karon, miyara sang isa ka Canadian BPO company sa syudad sang Iloilo kag ginpaatag ni Ambassador MacArthur ang rason kung nga sa Iloilo ini nag-invest. You have very friendly, engaging people, and like Baguio, it's very much a city of universities and colleges. So it's good to see the young demographic. It's the future of the country. It's a new generation. And that's one reason why this Canadian company decided amongst all the cities beyond Metro Manila, they decided to establish themselves here. And I asked the company management, and they said because of the quality of young Filipino workers here, recent graduates from the universities and colleges. Sa karon, kadako ang populasyon sa mga Pilipino nga yara sa Canada. Kalabanan ang mga nurses kag caregivers kaupod ang ila pamilya. Mapasgug man ang komunidad sa mga Pilipino, ilabi pa sa sentro sang Canada. 30% of Canada's nurses, orderlies, and caregivers are of Filipino origin. There are over 1 million Canadians of Filipino origin. Our recent census just said that, believe it or not, 225,000 Canadians speak Tagalog mainly at home. Not English, not French, but Tagalog. And you have a vibrant community across Canada. Matapos ang sinapol, nagbaylohan na isang souvenir sa Mayor Jereteñas sa Ambassador MacArthur. Ginatubang man sa Canadian Ambassador ang mga nagabugos ng sangguniang pangungsod kag ginpakigbahin ang iya pagdayaw sa syudad sang Iloilo. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.